Tubig nga ginasupply sang Metro Pacific Iloilo Water sa mga barangay sa syudad sang Iloilo kulang suno sa pila ka mga residente. Si John Sala nakatutok live. John? Dirt, water is life. Gani iluyag sang mga residente sang syudad sang Iloilo nga mangin bastante na kunukuntani ang ginasupply sa ilang tubig sang Metro Pacific Iloilo Water. Hindi lang isa, duha, tatlo, kundi masobra pulo ka containers kag balde ang ginasudlan ni Tatay Pipito sang tubig kung maghatag na sang rasyon ng Metro Pacific Iloilo Water. Sino sa iya tuman kakulang ginasupply sa ila nga tubig diri sa barangay Dilarama, Iloilo City proper. Kung sa isa ka balay nga tatlo lang ang nagapuyo, okay pa kuno ini. Apang para sa ila nga pito ang miyembro sang pamilya, kulang gid idi katama. Wala kami may mo. Kaya saan magsagad kami reklamo kada adlaw. Amo ning natugong nila sa amon duha ka truck, duha ka tanker nga gagmay pa. Wala sing kuan kay kulang-kulang mga gapon. Si Nanay Nemia naman tuman kakinot sa tubig bangod suno sa iya. Every drop counts, ilabi na nga kulang kuno ang ginasupply sa ila. Budlay man sa amon Kaya siyempre, kinanglan din nato ng tubig. Hinyo sa mga residente nga kung tani mas dalag ko nga container trucks ang mag-deliver kag mas madamo nga tubig ang masupply sa ila. Isla nila ang tanker nga ginagamit dire samtang wala pa ang flowing. Ang dako nila nga tanker. Apang sunod sa MPIW, ila iga-assess ang reklamo sa mga residente agud nga mahibaluan kung nagakinahanglan sang duga nga supply. Pag nabala namon nga kulang pa ang sa requirements sang customer. So gina-assess namon para malantaw kung kinahanglan para madugangan ang trip niya. Manumduman niya 2026 pa, natala na ang madugangan ng bulk water sources ang MPIW gani nag-amat-amat na sila subong pangita sang iban pagid nga pwede makuhaan. Subong nga bulan sang Disyembre, plano sang MPIW nga ma-activate ang duwa ka deep well nga sara nga makahatag sang 1.5 million liters per day sang tubig. Kumaga hindi gina-shop enough nga additional, pero dako na mas paano may additional nga supply nga pwede man namon ma-manage nga ma-divert namon ang iba nga supply. Sa MPIW, ang mga deep well nga ila i-activate ang nahamtang sa banwasang Uton kag sa banwasang San Miguel, Iloilo. Magluwas ini pa dayon man ang ilang maintenance activities kag mga inspeksyon sa ilang mga pipeline agud nga masiguro nga wala sang leakages nga isa man sa mga rason sa pagnubo sang supply sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Jerd? Madam, nga salamat ka po sa John Sala.